Iris Magnus ng Pilipinas, daog batok sa Kenyan boxer. Balita Entertainment, Miss World Philippines Coronation Night ipaiway bangod sa GCQ restriction. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang part 2 sang Hiligay Non Idioms. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Hulyo 26, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na nag-apekto gyapon sa bugos nga pungsod. Ang Western Visayas, kalakip ng Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan na may lapta-lapta nga pag-ulan bagod sa southwest monsoon. Mabasko nga hangin gikan nabagat na nakatundan ang mamatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin mabaskog ang pagdapya sang balod. Sa adlaw na butak las 5:32 ka inas ang aga, magatunod naman las 6:09 karon sa gabi. Ang taob las 5:19 karon nga aga, kag ang hunas las 7:23 naman karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tutob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. May, pangalan ko. Limot na ng jowa. Good morning liwat mga ka-aksyon kag dira sa kay Antonio Lo, kay Binong 70, kag kay Juan Erache. Mag-aga pamati gid ka kudi sa Pasig City. Yes, good morning dira sa imo, no? Sa kay Atia Kim Iriman, good morning man. Dali lang balakay daw nagapilit o sige. Sa kay Glycia Ablas, Gingging Negosa, good morning. Sa kay Pinky Teruel, kag kay Al Vicino Tenorio from Sara, Iloilo. Greet lang ang pamilya Tenorio sang Barangay Pandan, Pontevedra. Dayna Magbato Malabago, ano ang requirements pa Iloilo? No requirement pa Iloilo? Yung balaan ko Requirement pa Iloilo. Dali lang. I-refresh ko na ako yung brains. ang balaan ko yung requirement pa pagkakulod, no? Oo. Kay diri sa aton, ECQ to sila, di ba no? Oh. Di sa aton niya, GCQ. ECQ sila ko na MCQ, ECQ gid sila ya. ECQ to sila mong kayo no. Naging MECQ to sila. Dason, pagka the next day, sang nabilita, to balang variant, sang ang Delta variant pala. Sa Antique, gulpe sila gin ECQ. Hindi, sang yun komentahan ni Kuan ni Mayor Jerry Trenias, Ang, IATF. ay gali ka? Amo nang reason? Muna. Okay. Abi ko yung nga tungod to sang Delta variant. Amo na, kung komentahan, ECQ kaya. Yes. Hindi mo wow. Brenica Wendell, Brenica, good morning man, sa Purok Pedring, Barangay Estefania. Kaya basta diri sa aton Action Boy, magsulod ta, ng, bisan bakulod noon ka pa, bisan fully RT-PCR. vaccinated ka pa, RT-PCR test, gid gyapon. Sa Iloilo. Oo, sa Iloilo, not sure, Big. Big. Mas stricto na to. Oo, hindi sure. Kayo galing Sige kayo. lang, i-check ta na, lang taon ta. Jeanette Dilino, mga agaman, Mario Bacauco Irad, sa La Carlota City. No? Veronica Santillan Manukan, kay Kagawad Ulay Abalahon, good morning dara sa imo, Kagawad. No? Diding Alhomiento. Happy birthday ko no kay Emmy sa Escalante from Arantea employee. Sakto na employee na? Employee man eh. Oh. Remia Garcia, good morning ma'am. Kag kay Encarnacion Baler Amarante. Miss Jinky de Alagdon, good morning dira sa imo sa Phoenix, Arizona. Kay Ana Sinoro. Kag kay Jocelyn Lobaton, watching sa Villa Estefania sa Fortune Town. Si maninoy mo Michael Junsison ara gyapon go upod sa aton, no? Good morning. Kag si Alex Fuentes. Good morning man.
J-Boy Arbias. Good morning, Bacolod. Why di sa sa Bacolod ay, no? Kung nari mo sa Bacolod, pwede ka maka-good morning kasi nari ka di, ano? No, syempre. Kay Migo naton Roberto Juan Bolgallo dira sa Las Vegas, Nevada. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning, man. Kay Monique Steven. Kag kay Mary Joy Camero. Dira sa Hong Kong. Sa kay Jason niya Montaño kuno sang Villa Esperanza. Good morning alin kay Migo naton Juan Bolgallo, no? Kay Jenly Cabiles sa tanan. Good morning man sila niya watching from Pasig City. Damo taga Bacolod nga tos Manila nga monitor, no? Yes, of Sa aton nga course. pagpangalaga, no? Gusto man nila mabalaan mo ang mga latest happening diri sa Bacolod City. Si Jenly Cabiles, amo na sa gani. Si Rochelle Evangelista, kagay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning man. O sige, action doors ko na eh. Ay, din, Teacher Romela. Okay, kay Sol, Lama Barnacha, correct? Green ako? Oo. Okay, sawadi ka. Dara sa Maya, Thailand. Standby na na yan. Sige, Standby good na, morning sige. Dra. Standby sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, umpisa na karon nga daw Lunes ang roll-out sa 70,000 ka doses ang Johnson & Johnson's nga single dose nga Janssen coronavirus disease 2019 vaccine sa mga local government units sa Negros Occidental. Gilayon nga pagasugda na pagbakuna sa mga senior citizens kag people with comorbidities nga kalakip sa A2 kag A3 priority groups. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, target sa probinsya nga makabakuna sang 2,000 ka doses ang J&J kada adlaw. Hulyo 19 nagabot ang 70,000 ka doses nga J&J vaccine sa Negros Occidental alin sa gobyerno nasyonal. Ang rollout magalawig tubtub sa Hulyo 30. Target sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine sa 1.8 milyones ka mga persona sa probinsya. Sa programa Vice Government Action, ginpaging Dr. Ruela Gerson, Medical Officer 4 sa Provincial Health Office, masobra 70% ang plano nga bakunahan sa probinsya. Aminado naman si Gerson nga manubo pa ang kadamuon nga nabakunahan sa probinsya pang magadamo pa ini samtang padayon ang pag-abot sa mga bakuna. Sa pinakauling record sa probinsya, 156,278 na nabakunahan kontra COVID-19 sa diin, mas sobra 42,000 dire ang nabakunahan na sa ikaduhang dose. Ang probinsya sa Negros Occidental nakabato na sa Sinovac, AstraZeneca, Pfizer kag Johnson & Johnson vaccines. Ginklaro naman ni Gerson nga kalabanan sa mga bakuna nga nagaabot ang gikan sa COVAX facility. Itong population is I believe 2.6 million, no? Ang target more or less ara sa 1.8. Sang last Friday ang nakuha ta nga dato sa aton opisina Provincial Health Office, jo ma-challenging ini kit itong kalayo 156,278. Ang duwa naton ka dose are pa lang sa 42,000. Ayon sa pagpahayag ni Medical Officer 4, Dr. Ruel Gerson. Naka-record sang dugang nga 580 ka bago nga kaso sa COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 81,349 ka kumpirmado nga kaso. May pinakamadamo nga bago nga kaso sa COVID-19 ang probinsya sa Iloilo nga may 195, kag nasundan sa probinsya sa Aklan nga may 135, kag siyudad sa Iloilo nga may 1 kagatos. Ang probinsya sa Negros Occidental may 47 ka mabago nga kaso sa COVID-19, 32 sa probinsya sa Capiz, 28 sa probinsya sa Antique, 24 sa siyudad sa Bacolod, kag napulo sa probinsya sa Guimaras. Ang Western Visayas sa karon may 10,890 ka aktibo nga kaso sa COVID-19.
Ginapaabot sa ang Comelec Bacolod nga padayon pa nga magadamo ang magaparehistro sa ilang talatapan. Suro kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya, ila na ginapaabot ang pagdamo sa aplikante samtang nagapalapit ang deadline sa Setyembre 30. Sa karon gina-finalize ang Comelec Bacolod ang schedule sa voters registration labi na ang liwat nga pagpadulong sa mga mall. Magluwas sini ang Comelec ang may masunod pa nga schedule sa special voters registration o ang SK Federation kag Bacolod Youth Coalition for Democracy. Samtang sa mga semana ginapaabot yung makapagawa na sa resolusyon ang Election Registration Board o ERB anggot sa mga petisyon nga gin-file batok sa mga regsaylo sang ila rehistrasyon. So, expect na lang gid kita nga madamo na lang gid na ang aton nga mga nagaparehistro. And we will announce kung mayara pag kita nga mga satellite registration sa malls naton. Bahin sa pagpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya. Ginpaibalo naman si Congressman Greg Gasataya sang Department of Health nga ginlakip sang Department of Budget and Management sa 2022 National Expenditure Program ang pondo para sa pagpatukod sa Bacolod City General Hospital. Sa nagligad nga bulan sang ginpirmahan bilang layi ni Presidente Rodrigo Duterte ang House Bill 6731 o kunang hagna nga nagatukod sa Bacolod City General Hospital. 5 ka mga pribado nga mga individual ang nakahanda nga magdonar sa duta nga patukuran sa ospital abang tubto sa karon wala pa may napilian ang syudad. Naebaluan sa 600 milyones pesos ang ginakinahanglan nga pondo para sa nasabit nga ospital kag si Senator Mig Zubiri ang nagpromiso naman sa syudad nga magabulig sa pagpangita sang dugang nga 200 milyones pesos nga budget. Nakabaton si Bacolod Mayor kag League of Cities of the Philippines National President Evelio Loredia sa imbitasyon nga magtambong sa katapusan nga sona ni Presidente Rodrigo Duterte subong adlaw Lunes, Hulyo 26, 2021. Sa press release ang syudad si Loredia ang inimbitar sa Senado kag Kongreso nga personal nga magtambong para sa sona ni Duterte sa batasang pambansa. Pero sunod sa alkalde, magtambong siya virtually bangod sa COVID-related concerns sa syudad. Ginpahayag ni Loredia nga luyag man kuntani nga magtambong physically, pero mas ginpili nga magtambong virtually bangod sa COVID-related concerns kaya dapat ihatagan sang atensyon. Sunod sa alkalde, ini ang kalabagdanan kung nga wala ini nagbiya sa Bacolod. Humalin Pebrero 2020 sa nagumpisa ang pandemya. Humalin tuig 2016, tugtog tuig 2019, personal nga nagatambong si Loredia sang sona sang presidente. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginakabig naman ni si Palay Vice Mayor Oscar Montilla Jr. nga isolated case lamang ang naglundan nga shooting incident sa isa ka resort sa syudad sa Sipalay sa tong tialikdan nga sinimana. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Montilla, ginpahag sini nga may direktiba na ang mga tagdumalahan sa mga resort sa tion nga may makita o kung maobserbahan nga makaduluda, gilayon nga magpagig-angot sa mga otoridad agud nga mapadulungan. Sa karon bukas sa gihapon ang mga resort sa syudad sa Sipalay, apang kinanglan sa gihapon sundon ang mga protocols. Ginadumulian man sa gihapon ang pagpinagusto lagaw sa mga bisita sa syudad para malikawan ang paglapta sa COVID-19. Mas istrikto nga quarantine protocol sa pungsod ginatun-an sang DOH. Samtang Duterte, ginpanghiwala nga may kakulang sang supply sang bakuna sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Nagpare naman. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Okay, sige. Kita mo na da kung di da? Why? Oh. Kaya, ano na to kagina nag-end Action Boy? Kay dahil lang kadamo. Yes. Kay Eric James Hamonog, Delotina na da. Hamonong lang. Hamonong gali. Ay, nano ni man. Oo. Good morning sa imo. Kaya Veronica Santillan Manukan. Good morning man. Kay Antonio Lo. Happy birthday. Kay sino? Madeline Era. From Arantea and Lopez East employee. Matadlong gid man sa uli. Employee gid man tiyagli kagina. Correct. Ana Sinoro sa tanan nga taga Lagran Hala Carlota, Pilat Compound. Good morning. Kay basi Pilar ni Goro. That's it. Pero basi Pilat gid man Ricky Rombo Gonzales, good morning. P. Klaro gito bala Action Boy nga kun ginambal nga letter P. Good morning man sa asawa niya nga nagapamutos sang tubig. Ice. Ice water. So nagapimos sang ice water. Hindi na water? Ha? Hindi na water? Hindi. Ano? Swur. Water. Kung sa ano pa, kung sa, ano ganun eh? Sa ano na ganun nga? Mas lang nga kano Nang British. Nang British. Carlito Season. Kung British, ganito, mas ano pa sila, no? Spoon on fork. Spoon on pork. Baboy nagliya. G-Boy Aribas, good morning. Dra sa may Sarangani. Arbias gali. Ay, naunsa man di ay ni. Oy. Kay Carlito Season, good morning man. Ato sa Sarangani, si J-Boy, mas naman ako sa kinangari sa Cruz Bacolod or sa Gwa. Ato ka sa Sarangani. Ato siya sa Sarangani. Wala ko, ari ko sa Sarangani. Sige. Carlito Season, good morning. From Lito Season, dra sa may Limay, Bataan. Kaya sa Bordo, NN Imalay, good morning. Kung mangkot lang ko kung pwede kasakay ang bata sa series kay mapuli tani kami sa kawain. Pwede ba sa may upod nga guardian? Hindi pwede kung bata lang yan. Kung puli, aman mo lang bilin mo. Oo, amo na siya. Pero kung lagaw-lagaw lang, syempre, ginadilian, gyapon na. Pero kung magpuli ka mo, hindi man pwede ibilin ang imong keto. Okay. Oy, ari na siya, imong friendship goal, si Sir Turco Jonks. Turco Jonko. Turco Jonko, good morning sa imo. Kaya manino Michael June P. Season, yatamyo niya lang si Othello Cordero, Dizon, and Kimberly Navarro dra sa Santa Rosa, Laguna, Greg Ostiniani Puerta. Safe voyage. Always. Thank you. From Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Merly Gonzaga, good morning man. Sige, go. Sa kay Ricky Malala, maing aga dira sa imo, Migo Ricky. Yes, good morning Sir Ricky Malala. Kay Congressman Gegna. Nga office. Dira sa kay Ma'am Vanessa Mayo, maing aga man kay my buddy, Dr. Matt Mayo, good morning. Good Josephine morning. Lobaton. Shout out ko na kay Ayen Basanyes nga taga La Castellana. Si Mayor Estrao ginatamyaw ni Ricky Gonzales, ano? Marilo Travilla Catinoy, Gemma Carnicer Mongcal from Pontevedra, Lisa Joy Ilon Amoroso. Kay Weng Morales, good morning dira sa imo. Mr. and Mrs. Bing Lao, good morning man. Teresa Lina Hakayaw. Elizabeth Flores,
From Alihis, Pag-asa. Morning nanda kay Mama Julie sa sitio Kuyaw-Yaw, Barangay Inutungan, Moises Padilla. Dan Grace Arita from Purok, from Poti, Georgia. Oo. Okay. Oo, Poti, Georgia. Georgia. Hugh Christ Gabriel, panamyaw man gikan sa TCH. Ano yung TCH yan eh? Tubang City Health. Tubang City Health, DK Kapiyan. Correct wa, Oo. TCH. TCH. Tubang City Health. Okay, sige, very good, very Kasi good. ako no nga, ano ni? Piston Adventure Team. Eh, Marilyn Dilar Olvido Sikihor. Sa Fernville, Pahanukoy. Adik-adik butigtig. Happy birthday kay Lorly Villanes ang Pahanukoy. Hindi na kompleto. Si Claudie Mark Arellano Gomez. Mayong aga pa namin lang ako kay Sir Ricky de la Cruz sa Victoria Salin sa Team El Raza. Kaya te Pilar family gid man ang bal ni Miss Ana Sinoro. Tsaktogig kuya. Pilton Lipura, good morning dres may Pasay City. Kay Lito Palermo Olvido. Good morning sa tarang CWS or Construction Workers Solidarity Bacolod Negros Chapter. Kay Daday Hilado, good morning man dres sa may Alihis. Mayong aga sa inyo. Kay sa tarang Action Boy nga member bala sa Operation Tulong Task Group sa mamanong driver na tundra. Good morning. Mamanong taxi driver. Si Dugay tras na Migo nakita, ko no? da Rudy Gonzales. Oo, good morning. Good morning, man. Kay Presidente, no? Sa OT, TG. Si Toto. Oo. Sige. Good. Happy birthday man sa akon nga sister karon nga adlaw. Sino? Si Jonah Duran. Ay, happy birthday! Sa, Dapat kantahan mo ginang sa Singapore ni sa yato sa Singapore. No? Happy birthday dra sa imo Jonah Duran. You're a golden girl now. Golden girl. Golden, oh. Dapat mo-collect na siya mga gold. Sige, sa Gimara si Babang lista kag Bongga Vilches show. family dira kay Dennis Nuestro. Good morning, man. Bongga ba lang paa mo? Yun ang yeah. Standby na kita sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkumpirmar ni Health Secretary Francisco Duque nga liwat nga pagatun-an sang Department of Health kag mga eksperto ang posibilidad nga ipaidalom sa mas istrikto nga quarantine protocols ang pungsod Pilipinas sa bulan sa Agosto. Ini kasunod nga nagsaka sa 70 ang Delta variant cases sa pungsod Pilipinas.
Ang National Capital Region kag apat ka iban pa nga probinsya ang una nangin paidalom sa mas stricto nga general community quarantine matapos ma-detect ang mga Delta variant cases sa among nga mga lugar. Ang Delta variant ano diskubrihan nga mas makalalaton sang sa original nga COVID-19 strain bangod nga positibo sini nga variant ang mahimo makalaton sa 8 ka mga individual. Ginpanginwala ni Presidente Rodrigo Duterte ang aligasyon nga ginakulang ang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sunod kay Duterte, dapat lamang at tadlungon sa balukag government units ang sistema sa pagpatigayon sa vaccination program. Dugang pa ni Duterte, may mga LGUs nga nagapahanugot sa mga residente nga magpila las 4 pa lang sa kagahon kag mabakunahan las 9 sang aga nga nagapatimaan sa tuman kalawig nga pinilahay. Ginmanduan na sang presidente ang Department of Interior and Local Government kasiguruhon ang mga nagalinya agod magpabakuna ang yara sa mga hiluay nga lugar kagugot nga ginamonitor sa mga opisyales sang barangay. Sa pinakaling nga datos ng gobyerno nasyonal, 5.5 milyones na ka mga Pilipino ang nabakunahan kontra COVID-19 samtang 10.8 milyones naman ang nabakunahan sa unang nga dose sang bakuna. Nagpaandam naman si Senator Joel Villanueva nga mahimo magtugas ang pagtaas ng kadamuon sa mga kaso ng Delta variant ng COVID-19 kung wala sang transport plan ng gobyerno ilabi na kung may bagyo. Sunod kay Villanueva, ang mga mamunggon nga wala pa sang bakuna nga nagaginutok sa mga bus kag jeepney sa panahon sang ulan kag bagyo ang pwede halinan sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Sunod pa kay Villanueva, kinanglan ang mass transport plan nga maghatag sa mas maramong alternatibo sa adlaw-adlaw nga biyahe para sa mga economic frontliners kag iban pa nga mga mamumugon. Duha pa ni Villanueva, may kasubo kagabalaka ang mga sitwasyon sa mga mamumugon nga pauli ka nagalinya samtang nagahulat sang masakyan nga jeep o kon bus sa mabaskog nga bubo sang ulan. Ginaduso ni Senadora Amy Marcos nga matagan sa proteksyon ng mga local manufacturers ang personal protective equipment kon PPE kag medical supplies sa desisyon sa Bureau of Internal Revenue kon BIR. Ginatumod ni Marcos ang BIR Regulation 09-2021 nga ginbawi ang 12% nga value-added tax exemption sa pagbaligya sang raw materials, packaging supplies kag sa iban pa nga mga serbisyo sang export-oriented manufacturers kalakip ng critical healthcare suppliers. Dugang pa ni Marcos nga mga pamuno sang Senate Committee on Economic Affairs, may mga garment exporters nga nagahimo naman sang PPEs, surgical mask kag iban pa gamit pang medical para lang mapadayon ang ila operasyon. Sunod pa kay Marcos, madamo sa mga iniya naga-income na lang sang mas manubo sa 5% kag mapierde pa sila sa pagpanupot sang BIR sang 12% nga VAT. Naglambot na sa 3 ang napatay kag 5 ang pilason bangod sa wala untat nga pag-ulan tugas ang southwest monsoon o kon habagat sa Pilipinas. Sunod kay National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesman Mark Timbal, isa ang napatay matapos na matumban sang kahoy samtang ang duha naman ang naigo sang kilat. Sa record sang NDRRMC, 5,554 ka pamilya o kung 22,693 ka mga individual ang nag-evacuate sa 157 ka mga evacuation centers. Samtang 212 naman ka mga barangay ang apektuhan sa wala untat nga pag-ulan. Sunod kay Timbal, sa piyak nga wala na ang bagyo, magapaulan sa gyapon ang habagat kag dapat nga maghalong ang pumuluyo. Ipatuman sa mga kapulisan ang signal jamming sa pila ka bahin sa siyudad ng Quezon sa Metro Manila samtang mga nagaprotesta ang panugutan lamang sa pili nga lugar sa tion sa ikaanom nga kag pinakaulihi kag ukon katapusan nga State of the Nation address sa konsona ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay National Capital Region Police Office Chief Police Major General Vicente Danao Jr. ginkasugtan sa mga relista kag lokal nga gobyerno sa Quezon nga agod malikawan ang transmission sa COVID-19 sa pili nga lugar lamang panugutan ang hublag protesta. Ginpayag man ni Danao nga may mga pro-Duterte nga rally nga naglisensya nga magpatigayon sang programa sa adlaw sang SONA. Sa katapusan nga bayan sa atong balita nasyonal, samtang padayon pa ng problema ang madamong nga pamilya sa COVID-19, sagkag sa kawadon sang kita kag trabaho, solusyon kag hindi lamang listahan sa mga nahimo ang dapat mabatian sang pumuluyo sa ikaanom kag katapusan nga State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte karon nga adlaw sa nga Lunes. Ginpahayag ni Vice President Leni Robredo nga sa tunga sang pandemya, makabulig kung mangin tampad ang presidente sa matuod nga sitwasyon sa pungsod. Kag kaupod sini dapat mag-presentar sa solusyon ang presidente para masabat ang epekto sini sa mga Pilipino. Madumduman nga nangin aktibo ang opisina ni Vice President Leni sa panahon sang pandemya
alin sa paghatag sang libre nga shuttle service, mga dormitoryo, PPEs, test kits sa mga frontliners kay sa mga ospital, tubdob sa pagsugod sang plataporma para sa libre nga teleconsultation, libre nga COVID-19 testing, kag ang pinakaulihin ning Vaccine Express sa Manila kag Naga City. Kabangdanan sini nagapanawagan si Robredo sa administrasyon nga ipakita sini ka ang matuod nga sitwasyon sa pungsod imbes nga magpresentar lamang sa mga hilimuan sang presidente sa iyang zona. Sunod pa kay Robredo, dapat ginpahayag sang presidente nga wala sang problema kag nalampuwasan na nato ng pandemya kag makadugang lamang ini sa anxiety sang pumuluyo ilabi pa nga may pamahog karon sang mas makatalagang Delta variant sa pungsod. Duwa pa ni Robredo, dapat man nga i-presentar sa presidente kung ano na ang progreso sa mga programa sa administrasyon para sa pagbabasag sa ekonomiya sa pungsod base man sa mga datos sa linsang 2016 ikumpara sa karon. Ang ato nagapanguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kay iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Sige, Action Doors. Go on, Ibe. Kay plastar ko na yan. Yung kwanlaw. Alright, sige. So, di na to kay kagina man naglas. Kay Rochelle Evangelista. Good morning, Action Boy. Kag sa pamilya niya sa may Guimaras. Kag, Vilches family. Grabe ang apelyido ba? Vilches. Beach na to nga Vilches. May gali. May beach na to sa Okay. Guimaras. Kay Dennis Nuestro, nag-greet mo na gali. Divina Gracia, shout out sa family Divina Gracia, Kalimpos, listening dra sa may barangay 16. Parintiri ko ni Elmer Divina Gracia, Kalimpos. Kay Ana Sinoro, good morning happy birthday gali. Kuno sa imo sis, Action Boy Dianton Diaz, good morning. Tony Diaz dra sa may Patria Village. Kay Joel Madalugdog, good morning man.
Christine Menyes Villalobos, good morning. Okay? Watching man si Miss Jinky Dialagdon and Ma'am Van Mayo. Good morning sa inyo. Sabodo NN Imalay. Okay, you're welcome. Sakay amigo ko na Romel Gallo sa Silay, no? Kagay Lorely Alvarez. Good morning dara sa inyo, no? Good morning. Kag Sige. sakay Teresa Linakayaw, Virgil Ligaspi Coloso. Good morning, man. Sige, kagay Good morning, Maliwal. Karani, greet ko lang on air. May Makainan. Good morning, Kagawad Boy. Halin kay May Makainan. taga-kwan guro na mga taga-pahan. Taga-panukoy. Yes. Kag si Elizabeth Flores. Good morning man ko no. Sa family Bordago. Sige, good morning sa inyo dra. Sa family Bordago. Good morning man kay greet ko lang si Kagawad Melchor Rombines sa may hinubaan. Melchor Baroka Rombines. Kinagapamati man siya, of course. Kagkay, Kagkay Sir Awin Torres. Good morning man dra sa inyo. Marcy Rombines Junio, may agaman. Kagkay si Juan Erache. Sa tiya ko no sa Neneng bagulang bugtaw. Tita Neneng bugtaw. Bagong bugtaw na. Ay, si Tita Amy de Vinagracia, mamagli ni Elmer. Kilala mo si Elmer? Na-interview ko na di sa Elmero. O JT, tana di sa una. Guess ko na siya kay mga youth leaders na sila mo. Yes, especially Action Boy sa na siya, sa help na siya save sa aton yung earth. Environment. Environment. Mother Nature. Yes, Okay, good morning lang dahil sa imo. Regards lang ako kay Elmer, Tita Amy. Kaya di Vinagracia, galing apelido na Elmer, no? Hindi, Kalimpos. Iya middle name ang Divina Gracia. Middle name ang Divina Gracia. Okay. Buot na nga bata, Action Boy. Yes, so buot ka alam. Pisan. Pisan pagit. Dira sa kay Ma'am Luisa Loing Melos, kay Melchor Melos dira sa Bago City. Good morning dira sa inyo. Kay si Teacher Romela, naman kay no? Yes. Good morning, Teacher Romela. Romela. Ilustre Arevalo. Doon ako nakita. Si Ma'am Luing, aragina? Ara, sa size? Sa sumungara siya? Wala ko kagina. Wala ka dugay-dugay klase na nasla guro. Ay, hindi. Public na, public. Public, September 13, pang klase ang public eh. Na-graduation now? I don't know. Basta ang nabalang ko lang ang klase nila September 13. Sakto na kayo naka-graduation na ganito sa nagligad. Gali, mga virtual to lang graduation. Yes. Ang private Action Boy, amo ang may klase na dasun bulan. Kag subong ganiya sa Taytong, may klase na. Sila ni Dayday bala. May klase na Ihada mo Caitlyn nang. Si Caitlyn? May klase siya subong adlaw. Ano pala na sa nga year si Caitlyn now? Senior high ni siya bala mong nalipat na ko Abi ko Sige lang, alaga. mapotonta Kuha na siya masteral. Senior high pala na sa galay. Masteral gito. Kaya 18 mong. Basta first year, hindi. Taytong eh. Basta senior high goro. Grade 12. Not sure. Nalipat ko. Basta may Correct klase na na mga sa senior subong. high na goro? Senior high pala na sa galay? Abi mo senior citizen. Senior high pa lang na si Caitlyn. Hindi pa sa gali senior citizen. Senior high pa lang gali. Di subong adlaw may klase na siya. Tiyan ba konti concentrate na da. Concentrate ka no, July 26 pa lang may klase. Kasi early pa man niya ilang Action Boy yung ilang nag-end ang ilang klase. Ang summer class gani kasi sige pa subong. Gani man depende sa school Kaya yung area na balan ko do I think August sila balamong. August 16? Do Monday na ang August 16 do mo na ang ilang klase. Tiyang public school September 13 pa sila Kaya mo tong pirmahan ni Presidente Duterte. Okay. Rosendo Mondrial Eveliana. Sa La Castellana. Si Migo Tada Leo Talaban sa La Castellana. Good morning, man. Good morning. Of course, sa mga staff dira ni Mayor Maymay Nicor sang mangilimutan sang Banwa sa La Castellana. Good morning. Sa mga staff manggalin ni Congresswoman Marilo Arroyo sang 5th District. Good morning dira sa inyo, no? Sa mga staff. Jeril Gadudo kay Marilo Kahilig, watching live from Barangay 1A sa may Banwasang Manapla. Good morning.
Okay na kita? Si Milili Oligo, do ay ko ginamang mo ginaara sa kuna. Nag-message siya kayo na good morning. Yes, good morning dira sa Banis Cafe. MM's Bunny Cafe. Nakita ko nakita ko pa lang sa picture pa lang ba? Ang MM's Bunny Cafe. Kita ko ang Banis Cafe ang iyang profile. Banis. Ay, Kung kaya nakakadto ka gida. Yes, nakakadto ko da action po. Nakapangapi ka gida. Wala ko nang kape for nag-merienda ko. Sa ilang nga pasta. Namit ilang pasta and ilang Graham tawag siya naman, nalipat ko. Frap, do ka mo na. Graham frap. Hindi siya float, frap siya. Hindi man siya icebox cake. Hindi ba may icebox na? Wala na hindi mo na. Basta frap siya. Frap man hindi siya frappe. Hindi siya frappe. Hindi. Frap. Nga may E. Ha? Nga may E. Abot gani ka. Makoton talang sila. Charot. Saka Clara DL Nicor. Good morning ko no from Mark Roland Quaison. Sang Lag-asan, Bago City. Good morning dira sa inyo. Ay mga taga Bago, good morning dira Bago City. Good morning dira sa inyo. Bagunhon na tawag, no? Pwede man Bagenyo. Bagenyo. Pwede man Bagwenyo, pwede man Bagunhon. Bagunhon. Pero usually nga kabatian, huwag niya Bagunhon. Bagunhon. Go, Bago. Himamailanon mo. Tiyang La Carlota, ya? La Carloteño. Mo na. Ala Castellana, ya? Pwede man mangkasanon kaysa word mangkas. Wala kayo mangkaso ng kanan. La Castellana, La Castellano La Castellanites. Standby sa mga dugang nga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:46. Kag sa detalye, balita international, nagapangtubang sa pagpakamalaot sa karon si British Health Minister Sajid Javid matapos insultuhon ang mabiktima nga nagtaliwan matapos natapikan sa COVID-19. Si Javid ang nagbulos kay Matt Hancock bilang Health Minister sa tunakaligad nga bulan nga nagpanaog sa pwesto bangod sa paghalok sa iya nga aid. Ginpanugyan ni Javid ang mga pumuluyo nga maanad nga mamuhi nga mayara sang virus. Siya nga Twitter ginpanugyan niya sa mga pumuluyo nga dapat mga buhi kag maanad na lamang nga mayara sang virus nga naibaluan. Isa man si Deputy Leader Labour Party nga si Angela Rayner ang naakig sa pahayag ni Javid kag ginsiling nga tuman kay insensitive ini sa mga biktima gintapikan sang COVID-19. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, pagkatapos ng 8 kasunod-sunod nga pagsaka sa presyo, may rollback naman sa petrolyo nga lauman buwas nga adlaw Martes. Pakarga sa gasolinahan ng pila ka motorista antes pang oil price hike sa tuong Oktubre o kung sang nagligad nga pagsinakay. Ang buhin sa presyo ginapaabot nga 85 to 95 sentimos sa kada litro sang gasolina, 70 to 80 sentimos sa kada litro sa diesel, kag 60 to 70 sentimos kada litro sa kerosene. Samtang matandaan nga sa nakaligad nga 8 ka semana, may pagsaka sa presyo sang gatong ako sa produkto sa petrolyo. Nga masami ginatudlo dire ang bangod sa pagtaas ng demand sang langis sa iban nga pungsod bangod sang lockdown situation. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 29 centimos, ang Singapore dollars 36 pesos kag 97 centimos, ang Hong Kong dollars 6 pesos kag 47 centimos. Kag sa aton naman nga balita entertainment, nagdesisyon na organizers ang Miss World Philippines nga ipaiway kag himuon na lamang sa Agosto 8 ang ila coronation night bangod sa ginapatuman nga mas istrikto nga quarantine restrictions sa gobyerno. Ginprepara na kuntani sa organizers ang tanan para sa coronation night sa maabot nga sa sadtong Hulyo 25 kon kapon adlaw antes maganunsyang Malacañang sadtong Hulyo 23 sa pagpatuman sa general community quarantine with heightened restrictions. Ini na ikaduha ka beses nga ginpaiway ang coronation night nga ang una sa tunakaligad nga tuig sa tion sa pagumpisa sa COVID-19. Pati gayunon kuntani sa Okada Manila ang 2021 Miss World Philippines nga ginanunsyo sa gobyerno ang pagpatuman sa GCQ sa tubtob Hulyo 31. Balita sa sports, nakaabanse na sa round of 16 sa women's flyweight division ang Pinay boxer nga si Iris Magno. Sa nakaparaan karon nga Tokyo Olympics sa Kokogikan Arena, ginpierde ni Magno si Christine Ongare nga taga Kenya. Isa ka unanimous decision nga kadalagan na nakuha sa pambato sa Pilipinas sa din 5-0 ang score halin sa mga judges.
Sunod sa pagkadaog ni Magno, duha pa ka Pinay ang sunod sa round of 16. Ang isa diri mo si Nesty Petesio. Buwas nga akong karon nga adlaw Hulyo 26 ang masunod nga enkwentro ni Nesty kay Ling Yuting sang Chinese Taipei. Samtang si Iris naman makaenkwentro si Jutamas Jitpong sang Thailand sa Hulyo 29. Balita Espesyal! Alright! Energy, and happy Monday, everyone! Action Boy! Yes, happy Monday! Kag subong adlaw Action Boy, isa man ka historical, kay ka last na Action Boy nga nga State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. Karon. Karon na mga anong oras man? Mga kuala guro na mga alas 4, alas 5. Oo, mga amo na oras. So ikaw Jackson Dorel, anong ginapaabot ni mga Una, question and answer portion. anong ginalauman ni mo pahayag sa presidente? Kung ano man ang ginalauman niya. same lang. Pero mamati ko guro ka Action Boy. Kado syempre do ka last na daan nga ni President Duterte. Ako mamati ko karon basta nila ko pagtuyhon. Ay, sige mo ka naman. Kasi may mga may mga side comments sabi ng presidente kasi nga daw ka naginatuyo ka. Sige lang. So sa ato yung balita Special Action Boy, Ario part 2 ni sang hiliganon idioms. Kaya actually Action Boy, di ba tapos sa tatatanit dito sa mga millennial nga mga terms. Galing ti may mga nag-suggest pagbasa kon actually Action Dorel damo pa na. Pabigain nyo ko para ipadayonon ta. So Ario Action Boy ang kasugpon. So ang next is ang kalamkamot. Kabalo ka na sa kalamkamot. Mga tangkaw Tangkaw, dok kawatan, kawati. Oo. Tangkaw, sumuna ko nakabati isang tangkaw. Kinamala ng tangkaw? Oo. Halong-halong dahil siya dahil kalamkamot na siya. Oo. Sila may problema kaluton. Una, kaluton ganyan. Kalam ginano. Ginakalo. So halalungan ang mga amo sinanga tao, no? Pero may balatian na bala ko na Action Boy no. Pero actually nga di ginahungod. Hindi lang ilan namin malatian na lipat Kleptomania. Kleptomania na siya. Mayaraan ko na kilala nga big time, kilalang kilala. Yung ginasunod lang sa sangila nga kilala ko man na siya. Kilala mo man siya. Ginasunod lang siya, kaya kung magsulod na siya sa mga department store, sa mga muna. Gapangkuha na siya. Gapangkuha. Kung naman ng karta. So, ang nasunod na siya, ginabayiran. Ginabayiran na lang. Oo, nabayiran na lang. Perte, no? Oo. So, do ka, hindi man, nga balatian, Action Boy. Balatian na siya. Okay. So, next Action Boy, magluwas sa kalamkamot, basa, ba. Pero may tagyan na mga batian. Ikaw lang kabasa sa ba mo. Meaning, bot silingo, do ka, wala gahalong siya ginahamba, riktala, do ka rude. Oo, do ka, pa yung iba na term. Nakapanutbrush man siya. Bisan basang baba. Wala mong guro baba nga mala. Kung magmalang baba mo, dehydrated ka na yan. Correct man. Mga chockless bala, mga insensitive, mga amo na sila. Ikaw bala, Arab lang, especially mga bago lang ka mo kita. Yung nagtambo ka naman bala, kalain-lain mo lang tawon. Diba? Kabasa baba. Kabasa ng baba mo. Di feeling ka may tambo ka kung basa baba. Tambo ka kung basa baba. Dra ko sa Tambok rin. Basa baba si mo din mayo be. Tambok kung basa baba. Duwa lagi. Ay, hindi man. Hindi mo sa siling wala. Kaya may araman niya sa mga tao nga bisa. Hindi mo lang makita ang sang tao. Hindi mo makita ang health situation sang tao sa iyang figure. Kaya may araman nga tambok pero healthy siya gali. May araman nga diwang. Tambok pero labo-labo. Ano labo-labo? Labo-labo ng tambok. Mga labo-labo pag ganyan. So, next Action Boy, area. Kastigo militar. Ginagamit naman na si Action Boy sa mga, syempre, mga form of, Kastigo. Violence. Kastigo. Violence. Agagi, magyamok ro sa ako, kastigo militar. Nga, militar, pero di makastigo ako. Ambot lang. Ano ka, nalagoro, yan ka syempre. Nga gidyang, hindi na muna, nga, damo pa dama, pero di magkastigo, nga, militar. Sino lagi mo? Sinisamay niyo? Ay, nakuha ko na nga, militar, gidyang ginangot mo da. Oo. Hindi pwede nga kastigo sibilyan. Kay militar, kung militar, may power mo. Damay. Yeah, bongga may power. So, next Action Boy, sulod dukot.
Sulod dukot mga pretentious nga mga people. Mga great pretenders. Nga kuno abi, mayo siya, pero pagtalikod mo gali ginabuno iya ka. Kuno Pero abi- hindi literal nga pagbuno ha. Kuno abi ka generous iya. Oo. Gali pagtalikod mo gali nalibak ya ka. Oo. Ganyan siya bla pinasa ka pangayo sa ako na no. Oo, kanya ka bisa. Hindi ko lang sa ginatagaan niya. Hindi ko lang sa gina do ka agwa ya do generous ka pero sulod dukot. Sulod dukot. May ara agwa dukot. Hangwa dukot ya. Ang gwa dukot ang maraguro hindi mga pretentious. Hindi mga pretentious. Kuno miya ka mas dukot, sulod dukot gwa man. Namin na siya kauran ang dukot yang nga sa rice. Sulod dukot gwa man siya. Ha? Sulod dukot gwa man. Sa sulod sa kaldero. Budlay maguro dukot ara sa gwa sa kaldero, di ba? So next action boy, dogin dumog kasang aswang. Nari pag especially especially kung bagubugtaw, mambal ang iloy mo. Pagbugtaw na, Diyos ko, pungsang buhok mo, dugin dumog kasang aswang. Ano tsura sa tumog sa katswang aw? Ambot lang, wala pa ako kita. Maraguroy ko Wala ka pa kagidumog aw? Sa aswang? Wala pa. Sa aswang. Kumiyara, ibang hindi nga nagdumog lang. May ka pa kagidumog aw sa aswang? Sa aswang. Yung mayari ka kagidumog, pero hindi aswang. Wala. Wala ko na kagi-action boy. Ang dumugay, yung mga high school days. Kagi ka pang dumog? Wala. Buot ko ya. Magulang ko lang, perte. Damo na siya. Kung nga sa dumugay lang action boy, may trophy na siya. Hall of Famer. Yes. Next action boy is istorya kuris-kuris. Istorya kuris-kuris. Do ka wala piho nga mga istorya. Wala piho. Drawing. Drawing. Drawing ko rin Oo, na. Imo yung drawing ko rin, ginagamit mo yan, no? Small circle, big circle. Drawing ko rin. Nan, sama na siya. Ang unang istorya, kuris-kuris, kundi ka istorya sa dalong paho. Ano mo na siya. May piho lang ang istorya. Dalong paho, pagidya. May piho nga may istorya, bla. Sige. So, next action boy, dugin tuwaran sang ati. Paginaya. Grabe, harakak mo ba dugin tuwaran sang Amo na. Gano'n ka itom? Grabe, kanya kailigay na. Itom? Meaning itom ka? Hindi. Grabe, harak-hak mo, dugin tuwaran kasang ati. But sinigon, grabe, gitsa nga, amot nga mo na. Sa bagay kay idiom yan ni Action Boy. Sa una ba lang ko na iya nga kung mapitapikan kasang tuko. Atuwaran ka ko. Atuwaran kasi nadaguro itong tuko sa itong huli. Ya ano lang na iguro yung mo storya lang na yan kung nakasang tuko yan. Ikaw na, ano na to. Yan kung matapikan ka tuko, kundi hindi sa makakas, pilit na. Oo, kaya ang kuko, yun ako na Action Boy, gaamugin ako na sa mga skin. Yan, umayos na dahil niya patuwari ba sa ate. Nga, nadong tuko sa itong mga bulay. Hindi nga patuwaran ko lang abilit si Kedurel. Wow! Patuwaran mi kay Boy Duran, kay Doka ano na siya yan. Doka tawag sini kanina. Nga ate, kaya patuwaran mo yaw. Kay Doka. So next action boy, din tayo sa sa Kulas Dayaw. Kulas Dayaw. Kulas Dayaw. Kulas Dayaw. Kulas Dayaw action boy. Sinabla siya lang Dayaw sa kuglingon niya. Yang kaugalingon, ginadayaw. Amo na nga kung may mga tao nga daw gasugid sa kaugalingon dahil niya kulas sapit anay. Nga si kulas gid daw. Ambot pwede mo tari boy. Siligog indoors, nagtabo. Hindi pwede si si Bitoy. Hindi. Ilab ta pagbana sa magulang ko pa Bitoy ito lang ngalan niya. Nga si kulas gid daw. Si kulas gid daw. Kay do amo na siya. Kulas dayaw mo na sa daw ikaw lang gisugid mo kung pwede man na boy dayaw. Kala, duboy bawang. So, next action boy, ang kwarta, ginapala, ginapiko. Sa Negros na iya. Tinikil na iya. Ano, sige mo, sa akon man, sige, di pa ngayon, matsyag mo sa akon, ito ginapala, kung lang ginapiko ang kwarta. Alam ka kabalong, ang piko, palas mo, ginakwarta ko na. Nan. Ano pag action boy, ang ginagamit, usually sa mga mother, gaipot, bulawan. Nandun mo sa akon ka. Gaipot, bulawan ba? Mag-ipot ka, guro bulawan, ano yan? Ano pag action boy, gatuwad-tuwad pangita kwarta. Grabe no. Dahil maningwa kag giday kang iloy mo bla gatuwad-tuwad dito kita ko. Tuwad video kita ko. Ano lagi diyan ang term sa mga hindi nga nagkatin-katin ka lang. Nga matuwad-tuwad. Kalain. So, ay kadamo pa actually. Damo pa. Isog ponta na lang Pasko na no. Sige. Okay, good morning na dira sa kay Lito Dayap, kay Rayma Baranyo Lingoste, sa kay Engineer Ray Ruiz. Good morning dira sa Sang Candy.
Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning, ma'am. Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Standby na sa Action Hotline, Direksyon Art Hupon, ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabal. Direction Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon